Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sirat sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan, zona libre. Karon niya daw sa Biyernes, sa Pesa 4 kita sa bulan sa Marso tuig 2022. Sa ato sa ring pagpanagan paglob tayo karon nga gabi may kapod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tub-tub kita alas 9. Ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka badalagkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka badalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-optan man sang pugos nga puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, ang maghatag man sa pila ka badalagkuan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga nagkranabo, assign sa resitag sa kamera sa of responsibility. Ante saktanan pagtamiyo tanay sa atong sariga bakautunan matag Permatita Road mga pinalanggata nga managrense ka mabakulod noon dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton sa Facebook, no, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalaga sa pang Biyernes sa edisyon sang Zona Libre. No, kadasig lang sa ato sa ring panahon, no, buwas pagbugtaw ta Sabado naman. No, weekend naman kita, no, sa aton man sa ring mga kabombo, no, do ginaalas lang. Ang aton sa ring may nadaw. May 21 na lang kadaog na binin sugod na sang kampanya sa mga local positions diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang ti kon 21 plus 45, no, kuha na lang, no, nang 66 dias election na. Oti sinuayhan, no, ang butuhon sa mga Pilipino. Sinuayhan na magapangibabaw nga mangin presidente ang makabaran sa pungsod Pilipinas. Si BBM bala ang unit team, no, ni BBM, Vice President Leonel Robredo, Manny Pacquiao kada di kita hasta subong way kapagiraos Bacolod. Kag Negros Occidental, no, so may mga lideres man sa diri pero daw silent man. Balaan man naman guro nila nga ti daw baliskad man paya. O si Senator Ping Lacson, no, daw kapila na nagbalik diri mayo pa sa Senator Ping Lacson, no, kapila nagbalik din, no. Si Manila City Mayor Isko Moreno nakakadto man di pero sekreto lang. O sino pagid? O si Yudi Di Guzman, no, ti iban pagid sila, no, nga mga presidentiables. No, kay perte kada mo subong iya makabanan, no, nga mga presidentiables naton. So ti ang kuan subong ang away kuno ginalantaw ara sa kay BBM kag sa kay Leonel Robredo aton nga vice presidente. Ti sino ginaihan ang magpangibabaw sa pagka vice presidente. Ti ari naman ang vice president sa unit team una nga man nga kakadto diri Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, si Senator Vicente Tito Soto III nakakadto naman di. Si Senator Francis Kiko Pangilinan, no, so do may palabuton nga rally ang kuana, no, ang grupo ni Vice President Leni Robredo, no, diri karon sa aton sa bahin sa Bacolod. O do dira kuno patigiron sa Paraad Park Stadium pero ti lang tawon ta, no, kanong persa man sang tawo makabaran nga magapadulong, no, diri sa may bahin sa ilang rally. No, so di may mga artista man nga nag-host dira sa campaign rally, no, ni BP Leni Robredo. Pero nga daw ay man kontrobersiya, no. Maong isa ganida perti man ang wakwak niya, no, ang iyang wakal ngasal do against sa administrasyon. O kay komuna Wine Marino ang TV station. O kay ginobrahan nila. Di sagad kamo ka kote to kay Tony Gonzaga nga nag-host to sa rally ni BBM, no, sa may bahin sang Bulacan sa Philippine Arena. O ti kamo gali mga utroman ara man kamo kay BP Robredo ti patas na lang kamo na blakan niya kanyang discards man na pangabuhi ni Atontoy, no, nang kudin ka mabuhi kay kung sinong nagakuan sa imo to naga-offer, no, nang ti dito kay o alangan mga magsagag ka hulat sang wala ngara na may offer na patalikdan mo pa. Unibla ko kay isang ti lain gid man ko sikat Tony Gonzaga sikat man gid ti ining mga artista nga nag-upod sa kay BP Robredo ti din ang ilak sikatans ni mayo lang sila iya magwakwak
samtang pinapay